Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Provincial Health Office ang wala nag-rekomenda sa pagdeklarar sang outbreak para sa hand-foot and mouth disease sa Negros Occidental. Inisulong sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, gani wala sa deklarasyon sang HFMD outbreak sa Negros Occidental. Sa Lunes, gisiling ni Governor Lacson nga ang PHO ang yara sa posisyon nga mag-advise sa declaration sang HFMD outbreak kag iya ini nga pagasundon. As of February 4, may 320 ka mga HFMD cases sa Negros Occidental. 6,300% ini nga mas mataas kuni paanggid sa kasubungman nga tion sa nagligad nga tuig. Sunod sa kay tumimbang, mga suspected cases yadto kag gin-record bilang HFMD cases bangod sang mga nakit-an nga simptoma. Patag dito mimbang, kinahanglan ang confirmed cases base sa laboratory test gikan sa Research Institute for Tropical Medicine para sa deklarasyon sa outbreak. Dugang pa niya, wala man siya nag-recommend sa declaration sa outbreak kay kinahanglan nila nga sundon ang guidelines sa Department of Health Epidemiology Bureau kag nga nagalakip sang RITM confirmed cases. So far, you are not recommending to the governor for the declaration of an outbreak? We are following some guidelines. Some RITM. It doesn't mean suspected white HFMD.